Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka lalaki nga basugat siya misis patay matapos matumbahan sang poste. Naglabay lang sa atubang sang hypermarket sa Cadiz City ang isa ka mister para magsugat kung tani siya misis Merkules ang hapon. Sakay siya nga motorsiklo, masugat ang biktima nga ginkilala kay alias Cyrel sa iya nga misis sang matumbahan siya sang poste. Sa Facebook post, dako nga pala mangkutanon sa misis ni Cyrel ang natabo siya si ni mister. Nagapangayo siya sang patag kung paano gulpi lang nga nadulang iya mister. Ilabi na nga may duwa pa sila ka mga kabataan. Patag ni Wilby Bilbao, ang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative, sa inisyal nga technical investigation, nasangit sang mixer truck ang kable. Rason nga natumba ang primary pole kag isa pagid ka poste sa area. Magluwas ang motorsiklo ni Cyrel, natumbahan man sa mga poste ang isa ka tricycle. Ginpahayag ni Bilbao nga mayara sang financial assistance nga igahatag sa mga naulamid sa pagkatumba sa mga poste apang kinahanglan pa ini sang approval sang board. Bukod sa pagkatumba sang duha ka poste, lakip ng mainline source, nagresulta ini sa lapnagon nga brownout humalin las 13:30 sang hapon Miyerkules. Apang tigayon manini nga nabalik ang kuryente las 10:21 na sang gabi. Nagayo man si Bilbao sa mga nakakita nga may video kon CCTV footage nga magpalapit sa ila agud magbulig sa investigasyon. Ito siya is sa concrete pole, dakon siya. May alambre sa babaw nga mong main source nga serve sa Cadiz. Kag mayara sa neutral nga tunga, and then mayara sa kable sa mga telcos nga ara sa dalom-dalom. So, kag may duwa ka banting, duwa ka guy, nga gangot sa poste pakanto sa dalom na ma'am. So, pagka-sumoto na poste, hindi na siya directly matumbag. So, based sa mga investigation, may ara sa force. May force nga na butong, nga na amon na nga na auto na poste.